ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Gusto kayong nais marating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang K-Station! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 3
Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Ako gid na bulig sang D3 Bio. Tungod gid napapag-on niya akong maskulo sa adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX 500. Ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million auric unit score sa talaksan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Ang DTX 500. Ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kapagdanan sa madasig nga pagtigulang kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akon ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Testingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang, uti kog buntag gabi imo. Kinanglan sa akon nga kubra. Alerto gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko, vitamin C. Ang Mighty C, labis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Las 4:39 sa kagahon, oras dulong sang Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Balita K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Ang
ang inyong tagapagkising tuwing umaga. Ito ang Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa Umaga. Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga. Kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa Umaga. Balitang K5 sa Umaga. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa Umaga. Wala problema ah. Wala problema ah. Ga, bugtaw na. Ga, bugtaw na bala. Hindi ka magbugtaw. May imo kagid karon sa akon. Bugtaw na! Tulog ka ta nga tulog! Ayam ba't ano na ni oras? Tulog ka man Japan! Bugtaw na ga! Ala, no. Kanto ko diya, hindi mangita kontra, kundi mangita kwarta. Ala, no. Kanto ko diya, hindi mangita kontra, kundi mangita kwarta. Ala, no. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa Umaga. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa Umaga! Martes na Martes, Setyembre 10, 2024. Manayanayang panahon sa syudad sang Iloilo. Wala sang ulan. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Kumusta ikaw, Ma'am Maricel Casiple? Ma'am Ningning Ilumba, kay Ma'am Raquel Puda, Gubatanga, kay Ma'am Rosbic Branya Talaron sa Singapore, Mami Asun Pineda, Ilongos abroad, Filipinos abroad. How's life treating you right now? Sir Butch Aliperio, kay Sir Jimmy Tabuyok sa Barangay San Rafael Mandurriao, sa Ruben and Annabel Dried Fish Store sa Super, mga suki dira, Teten, sa Teten Store sa Wanillo Family, sa Sablogon, Pasay City. Kumusta ang turog nyo, sweet man? This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Manami imano kung mapait ang inaagyanta, rejoice gihapon. And everything give thanks, for this is the will of God. Kay Sir Compulsing Gorilla Paz, nakapriyer si Tamol na kamo. Kay Tita Neneng, Ma'am Heidi Cabarles Montances. Ma'am Heidi Cabarles Montances, kay incoming SB member Cap Arman Cabarles, Sang Leon Iloilo, mapasaan kami advance information na hindi pa man sa 2025, maybe sa 2028, depende sa dalagan sang panahon. Las 4:42 sa kagahon, you are blessed, I am blessed. Kay nakabugtaw naman kita, every morning is a blessing, every gising is a blessing. Ang adlaw nga Martes, bukot mariit ha, every single day created by God is a blessed day. Ma'am Emma Hirao Feliciarta, it is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. The Lord God is my strength, and He will give me the speed of a deer and bring me safely over the mountains. Siya ang naghatag sa akon sang kusog, ginapabaskog niya ang akon mga tiil. Pareho sa tiil sang usa, agod mataklad ko ang mataas nga mga lugar. Habakuk chapter 3 verse 19. Hindi man literal nga bukid, pero mga bukid bala sang kaimulon, sang kagarot, sang inustisya, sang mga pagpastipala, pamuyayaw, mga bagay bala nga ginatubang tanga. Abi naton Ma'am Rems Vintage, Ma'am Lorna Alvarez, why na sang katapusan? Si Jesus maghatag sa aton sang strength, sang kusog. Grateful and blessed gid si Ma'am Maricel Casiple. Las 4:44 sa kagahon oras. Dulong sang D3 Bayo.
Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio. Command your morning to be a blessed day. Command your day to be a blessed day. Have you ever in your life commanded the morning or assigned the dawn its place so it may seize the edges of the earth and shake the wicked out of it? Hob, nakasugo ka na bala sa adlaw nga magpamanagbanag, agod nga kasanag sini, magasilak sa bugos nga kalibutan, kag magapauntat sa kalautan nga ginahimo sa kagabihon. Job chapter 38 verses 12 and 13. May gahom gali kita, Sir Gino Sumagaysay, Ma'am Norma Dana Baldoque, Sir Sherwin Marco, may kumantang adlaw tang morning ta. Lord, we command this day, Martes, September 10, 2024, to be a blessed day, full of heaven's favor, blessings and protection, and justice. Ikaman mong morning mo, ika magsagad kang banga, ilam ka puraot. Kaya mo man ang ginakaman mo. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it will eat its fruit. Dapat ang ihambal tamang presyos Jokares kay Ma'am Mimi Didoroy, Ma'am Nisal Dumdumaya sang Nestles Cake, pero sa Gustilo Lapas, ang blessing, we command blessings, safety, and love. Kay Sherwin Marco, good morning sa mga nagapamati subong kay Ma'am Maricel Casiple, Mirasol Kiatson Kadigal. Command your morning. Las 4:45 na sa aga. Lord, we command this day, we command our morning to be a blessed day. We cancel unforeseen dangers, hidden dangers, and even open dangers. Amo kita magbato kay Taning. Hindi kita magpaperde pilo kay Taning. Because our God is unlimited. He is He knows no boundaries. Ligori Tabausares. Muli nag-amen si Ma'am Maricel. Si Ma'am Maricel lang ang nag-amen. Ikaw, Timo, nag-ano kaw? Las 4:46 sa kagahon. Ang good news kaya sa subong nga adlaw, may price rollback sa petroleum products. Magpatughong kabala pag alas 6 sa subong aga, Manong Iñaki Cueva, kay Sir Arman Guay, Sir RG Calanoy Balansa. Ang gasolina madobo piso, asa 1 peso and 30 centavos per liter. Ang crudo amuman. Ang kerosene 1 peso and 35 centavos per liter. At least may pagnubo kag may mga adjustment man nakabuhin-buhin na. Las 4:46 oras dulong sang D3 Bio. Gusto mo nga mag-ayo, D3 Bio dito sa Nigeria. Grabe dito ang natabo nga insidente sa diin may duha ka truck nagbungguan na ibla. Ang isa nagakarga sang gasolina fuel truck nagbunggo sa isa ka truck na may karga nga mga tao kag baka sa North Central Nigeria. Di karon kay simpre may dalang fuel bala, Sir Gino Sumagaysay, combustible bla. So nag-i-grab mamimila pating branya kay Sir Jorge Palinet. Happy birthday, sir, from Mami Mila Pating Branya, Sir Pipito Isit Bridge, Nicolas Nagdaparan, Sir Urge Siba Castigador, 48 gikataong patay dito sa North Central Nigeria. Amuning mga kalamidad ba lang hindi mo maintindihan na Sir Urge Siba Castigador. Si Apollo Carrion Kibuloy, ay nga status is hindi yang nag-surrender mang presos. Kundi suno kay Presidente Marcos Jr., saya ang arestado. Magamba ka nga arestado. Bot siningon sina nga hindakop gisaya bangot sa iya sininga sa lae. Kaga maggatawag ka man gani subong saya nga pastor is a misnomer. Magambal ka, Sir Danny Diomedes Agpalo, Ma'am Precious Jocares, kay Ma'am Carla Perez, kay Sir Ruben Gallego Taboada, nga misnomer, M-I-S-N-O-M-E-R, M-I-S-N-O-M-E-R. Magambal ka misnomer, a wrong or inaccurate name or designation. Di amakon mo, Tita Tessie Barrios, si Loberes, kay Manong Imbong sa din kamo sa Mindanao. Sana ka mo mauli di, Tita Tessie. God bless you. Tawagon kay mga pastor, di ka mga pagka-pastor, you are taking care of your flocks. Kagang imo nga flocks, so ay mo ginabilwa ang banggirahan. Dikita nyo naman tong mga akusasyon sa iyang mga sexual abuse, child abuse. Di mayo bala na nga ihimplo mang presos. Di subong ayang status is arestado.
So magamba ka nga pastor para subong kay Kibuloy sa Rex Salarda, Ma'am Florenda sa Sabo is a misnomer. Kung silingon nga sala, inaccurate name or designation. Hindi na ta magtawag pa nga pastor kay nagakadalahi ang mga maayo nga pastor. Natutuod ang balatsagon para sa mga kalag. Las 4:49 sa Kagahon. Sadya di ang latest sa politika sa syudad sang Iloilo. Kaklarohon ta nga way kami diya sang way ko diya sa gina-endorso nga politiko ha. Klarohon ko ang aton lang di nagagwaso gilanon subong nga si former City Mayor Jed Patrick Escalante Mabilog maabot sa September 13. Tentative date niya maabot sa pagkatapos madirekta sa Sandigan Bayan kag himoso ng tanan nga mga akusasyon na batok sa iya. 7 years ago nagpalagyo siya for the fear of life. Kahapon nagpa-interview siya kay Ma'am Karen Davila sa television and gusto niya lang nga magpauli diri sa Iloilo sa Pilipinas. Kunin nga danto siyang isa sa narco-politicians sa tiyempo ni Duterte. Sinulbaan si Jed kay base kon masunod sa kay Mayor Aldo Parohinog bla sa Mosamis, kay Mayor Espinosa to sa Albuera Leyte, kag iban pa niya mga mayor to nga nagkalatumba Ma'am Christine Buhat Cardose. So matabo ni kag na-prepare ng iyang papeles. Matabo ni madalagan si Mayor Jed kontra kay Mayor Jerry Treñas. Masadya dyan! Away ka, duwa ka mga higante sa pagka-mayor sa syudad sang Iloilo, Sir Erch Siba Casgador, Ma'am Beth Casgador, Loberian Kalad. Kung sa bagay ti si Mayor Jed, malawig man nga nangin konsihal ni si Mayor Jed mo, number 1, isa ka term tapos nagsaka vice mayor, kag nagsaka mayor. Dumdumon niya sa una sa kampanya ni Mayor Jed ang iyang jingle Ma'am Presyo, Sir Erch Siva Casgador. Jed mabilog ang kinahanglan, sining syudad ta, maalam kag mapisan sa pangimanwa. Hindi ko ikaw pagbulagan, banwa ko na hamutan. Si Jed mabilog man ang kinahanglan. Why takon ni endorso kay Jed ha? Klarohon ko lang. May sugilanon nga maabot sa tentatively September 13 sa Biyernes. Sa judge ko matabo mo. Mabilog versus Treñas. Sa pagka-congresswoman Raisa kontra Jamjam. Masadya. Ano yung ginapalakpak mo, Ma'am Rosbeck? Kuminsido ka man kakanta ko? Dapat sining mabayad si Mayor Jed. Wala. Ang ato niyang serbisyo ya hindi mabayaran. Ang aton diya nga makata kita sang serbisyo sa tao. Kaya aton bisyo amo ang pagserbisyo. Hilay. Pero hindi takon magsulod sa politika. Masulod lang ako ya kon may mga circumstansya, ya hindi nga circumstansya, mga tinion bala. Basta ako niya hindi kuya mag-vote buying. Ginaprangkat na ka mo. Tara mahal gid si Mayor kon mag-amo ka jated. Basta makanta ko liwata. Jed mabilog ang kinahanglan, sining syudad ta. Ay di na si Mayor Alice. Mayor Alice go. Piho na nga na priso sa Indonesia, dito nagpalagyo. Sir Warren Rojo, Sir nakaprayer si Tamoldon ikaw, kay Mami Sofia Rojo, kay Ma'am Karil Rojo. Ano yung kinakadlaw mo, Ma'am Raquel? Itsura gin ilisan, buhok gin pautdan, agud sang pulis, hindi siya makilalaan. Mayor Alice Go, naghambal na sa Senado, kabutigan ang iya nga gintindugan. Ayos man! Para ka maaga pa! Berte ginitood.
Sadya, no? Sadya! Romeo Alvarez, good morning! Basta, inabati-bati, mabalik si Jed Mabilog. Ginaklaro ko, Sir Ralph Mosqueda, why takon kay endorso de kay Jed, ha? Why takon kina-endorso de nga politiko? Ang aton nandi ba lang nga ang mga pitik, politika. Pulso, politika. Jerry versus Jed. Sino ay Han? Ang magapangibalaw, bow. Bantayan, yan. Mantayan nyo sa Webes ka Biyernes. Rinagamak. Rinabuab. Manalang bahala dyan, ah. Basta Biyernes, the same time. Rinagamak. Rinabuab. Gusto mo sa Rumanda yon? I am very much willing. I will lose nothing. I can sleep well until... Nang obra, Ted. Kantahon doon nila sa banwa ng Iloilo. Basta, amo na, Jed Mabilog. Posible magbalik, Mayor. Hinihimos ng iyang himoso ng iyang kaso. At may abogado ng nagkato sa Sanigan Bayan. Jed Mabilog ang kinahanglan. Sining sudada. Sir Sanel Bansales, ano ginakadlaw nyo? Naproposlan man. Uragwantahan nyo lang anay Sagad man taton ka pa-stress. Bawal ang stress. Gataas imo presyon. Sir Noriel, relax. Abansi kita, ha? Ay, nalingaw kita alas 4:56 na. Nakatumara ka mo D3 Bayo kag may tisi. Para bala nga hindi magburyong ulo mo. Makakuha stress, Ma'am Raquel? Huod, iya. Mabay iyang problema nga magproblema ka na nga problema. Kung mga malampas sa una, bla. Abali nanay ko korneng sa una. Sagad mo ka paminsar. Babay ida. Kung hindi magbayad ka ng utang, nadaday ang problema. Ang malambla sa unang karayabla. Kung hindi na magbayad ka ng utang, idagoro talang kada kanaya dayaan. Balito pad mo da, nana do ikaw ged. Ay di utang mo to. Parang hindi pag idagoro kanimo. Am I talking with sense here? Okay pa ka mo? Ano isagad mo ka kadlaw, Ma'am Raquel? Ma'am Maricel? Amilos? Ano ako diri? Itsura ko kadlawan? Marie Cris Del Prado, Sally Romano, ang nagakusamod raw ay Mayor Alice Guo, nagbinutig sa Senado sang mga senador. Gincontempt sang makatatlo. Ayos! O manasagad, bati mo ka buryong. Alas 4:57 na sa Kagahon, Philippine Standard Time. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Put a smile on your face. Ang nagakusamod, ang nagapamurag sa raw ay. Sadyahon tadya, Sir Andre. What are we? Just enjoy the day. Just enjoy the ride, Sir Paul. Just go with the flow. Alas 4:58. Ang mga headline ginadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Grabe og tas ka mga senador kay Alice sa bungog ni Alice. Saya ko na ni sa mo ng anad na sa binutig. Sa palapa. Congenital liar. Balis ka doon mo, hampakon mo, bisan ko si on mo. Si Alice Guo, Ma'am Laura, consistent with her moral and legal transgressions. Insindihan nyo to in English to, ginhawak ko to ka taod-taod. Alice Guo is consistent with her moral and legal transgressions. Am I talking with sense here, Ma'am Au Señeres? Ma'am Violi Belenson?
Mabakaaga pa si Tigor Ingles. Ahood. May balon tadis garapon. Elias Cobar! Pastor Kyop! Good morning! Kay Sir Elmo Tolentino. Ang headline, ginadulong sang may TC kag D3 Bayo. Alice Guo, nagbinotig sa Senado. Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, ginsipa sa pwesto. Tuloy, wala nagtuhaw. Kunula ginatagan sa ultimatum sa kay Presidente Marcos Jr. Las 4:59, hold on, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network. Puro de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Ray kay Sir Tedja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 iguguro nga kwan sang K5 sang una Radyo Bandera. Sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sa agaya. Bala nak mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bayo kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita del Prado. Solid nga taga K5 88.7. Kampiyon
On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well. Oras las 5:04 sa kagahon, oras dulong sang DTX 500. Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed Tuesday morning kay Ma'am Mike Camay Benedicto, kay Sir Henry Tigihanon and Tita Utang Bernil Tigihanon sa Barangay Sohoton, Barotac Nuevo, kay Mami Ubang Bilhira Edita Guway. Good morning Mami Ubang, kay Mami Nita Cabaluna, Mami Azun Pineda sa Singapore, kay Sir Benedict Rodriguez gapamahaw Bangros. Bao, miad ni Sir Benedict, Sir Ben, para isay Sir ka DTX Coffee Mix. Sir Tristan Wyatt Gulay, kay Sir Sanel Bansales, Alejandro Rapista, kay Ma'am Ging Sautong, kay thank you also kay Ma'am Cecil Leonardo Agaw. Cecil Leonardo Agaw. Sunod na sa War Room, mga muyo kita. Let us pause and let us pray. Pamatian tayong mensahe nga mag-inspire sa aton sa sininga aga. Maybe you become frustrated because the things you want to do, you just can't seem to do them. And the things that you want to stop doing, it seems there's this impulse, this other force at work, and you just can't bring yourself to stop those things. Let me tell you something. No matter how many times you've attempted to be free, no matter how many different methods you've tried, no matter how frustrated you've grown, you have to know this. You can be free. Don't allow hope deferred to rob you of your faith. I know you've tried. I know you've made mistakes. I know you feel like you've fallen again and again, only to get up and then fall again and again. But remember, the mercies of God are new every morning, and the Holy Spirit is with you in every moment. It is simply through surrender, submission to God, that will weaken the desires of the sin nature. Gusto mo nga mautod ang sala, balik-balik sa sala, gusto mo na magbago, nagkuntat ka, pero nagbalik ka naman, at doon ang cycle of sin, pagi sa pag-surrender kay Jesus gidlamang. Kani sa siningaga, Sir Hudlo Montana, Ma'am Maricel Casiple, Charles Galicia, kay Ma'am Donna Saldo, mga muyo kita. Di ko maihayag taos pusong pasalamat. Almighty, precious Father in heaven, Jesus, we worship you. Thank you for this brand new morning. Lord, patawara ako, patawara kami sa amon mga sala. Hugasi kami sa imo balaan kag buhi nga dugo. In Jesus' name. I declare Jesus sa tanang gid nga nagapamati subong. I declare Jesus sa Iloilo, sa Pilipinas kag bugos sa kalibutan. No other name but Jesus. As we pray, we activate the powers of heaven. You are the only way, the truth, and the life. Lord, we surrender our all to you. We commit our all to you, Lord. We cancel all the plans of the enemy. Kamatayon, balatian, ang iban pag Lord ng mga padihot sa kaaway. And we put our hopes sa imo. Even the cycle of sin nga nagabalik-balik sa amon, we want to be free. Lord, we declare deliverance in Jesus' name. Imitang ini pangamuyo, gusto mo nga mahilway na sa sala, sa bisyo, homosexuality, lesbianism, pride, anger, corruption, immorality, ano man ang mga generational curses ka naglapos sa imong bloodline subong. Cut it off in the name of Jesus. Galibog ulo mo, damo ka man kwarta, pero may emptiness, may void sa imo tagibuson. Surrender to the Lord. Surrender to the Lord. Ikaw dra nga nagamasakit, bedridden, or nagabantay sa mga pasyente sa ospital. Itungtong imo kamot sa nagamasakit, and they declare Jesus. Because Mark 16 naghambal, lay hands on the sick, and the sick will be healed. Sunday ni pangamuyo, Lord, I surrender everything sa imo. I need you, Lord. Ikaw na mag-intervene, maghilabot sa akong sitwasyon. Patawara ako sa akong mga sala, kag sala sa akong mga katigulangan. Ginautod ko ang curses, ang sumpa, Lord. And from now on, I declare deliverance and freedom. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos. Manluluwas, doktor sa akong kabuhi. Isulat ako nyalan sa libro sa kabuhi. Doon dumako sa imuliwat kapag balik. This is my prayer in Jesus' name, amen. I declare healing, peace, safety, blessings, overflow
for everybody, Lord, kapamati subong. Si Ma'am Karil Rojo, she will be flying back to America. Keep her safe, Lord. A safe travel for her. Lord, I also pray for Ma'am Ella Jane Pakibar, Sir Warren Rojo, Dr. Ramil Uy, K5 officers, men and women, ang klinika, ang kada isa ka pamati sa sining aga. We cancel unforeseen dangers, kamatayon, balatian, disgrasya. Lord, we pray for peace and comfort sa kay Mami Sally Syria, sa pagtaliwan ni Sir Rinaldo sa Sitchuwawan sa San Isidro, Binabi sa Gimaras. Sa mga nasubuan, Lord, comfort them. Ang mayara sa mga sa ICU, I speak life. Be healed in Jesus' name. Ang may cancer, diabetes, stroke, anuman klase ng balatian, I declare healing and we cancel ang mga balatian ni dengue, ka mga unforeseen dangers. We will declare a blessed day ahead of us. We thank you, we praise you. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Sa mga biyaya mo, laging natatanggap. Kung magdangop kamo sa akon sing tinagipusoon, buligan ko kamo. Kung magdangop kamo sa akon sing tinagipusoon, buligan ko kamo. When you search for me, yes, search for me with all your heart, you will find me. Jeremiah chapter 29 verse 13. Tratahan ninyo ang isa kag isa sing palareho. Hindi kamo magpabugal, kundi magpakig-abyan sa mga tao nga kubos. Hindi kamo maguna-una nga maalam gid kamo. Consider everyone as equal and don't think that you're better than anyone else. Instead, associate with people who have no status. Don't think that you're so smart. Romans chapter 12 verse 16. However, God is rich in mercy. He brought us to life with Christ while we were dead as a result of those things that we did wrong. Pero maluluyon gid ang Dios kag dako ang iya paghigugma sa aton. Ephesians chapter 2 verse 4. This is the word of God. Ko ikaw, salamat Lord, I declare joy kay Ma'am Rosbig Talaron. Pamalod ang kasubok kakapungaw sa iya, Lord. Kay Mami Alson Pineda. Safety ni Sir Michael Celis. Iyatang eroplano padulong sa Manila. Na magabiyahe sa eroplano sa barko sa land transportation. Safety ni Sir Robert Diaz and his team. lahat ng Sir George Jocampo. At ang mga kabataan, basurero, mangunguma, mangingisda, pare, madre, sakristan, pastor, maestro, pakamayuha, Lord. Ang manegosyo, wala sa mga food poisoning sa amon mga ginakaon, wala sa mga bank robbery, wala sa mga kalamidad. I speak blessings for Israel. Ayang balmalod pangamuyuan ng Israel. I declare special blessings and healing for Tita Nida Berhamin, Manong Rene Verdejo, Sir Raymond Buendia nga ginadialysis. Tanan nga ginadialysis, I speak healing. I speak peace. I declare complete healing kay Pastor Mimi Babaw, kay Ma'am Cecil Leonardo Agaw. Ay hindi makalakat, rise up and be healed. Pastor Danny or Sir Danny Agpalo, God bless. God takes all the glory and Christ is exalted. A blessed and a victorious day ahead of us. Deposito sang pangamuyo. Sa Jesus ang dayawon ta ha. Pray at all times. Hindi nyo kuya pagdayawon. I must decrease, God must increase. I speak Jesus sa K5. Lord, have your way sa K5. We claim it. We receive it. Salamat sa mga prayer warrior, Lord, nga nagapangamuyo para sa K5. At sa tanan gi Lord nga nagapamati sa sining adlaw. God bless Ma'am Mary Ricabar, Ma'am Laura, Sir Charles Galicia, Anwil Prudente, Ma'am Annalyn Paris Agravante, God bless sa negosyo. Ang oras, alas 5:14 sa aga, Philippine Standard Time, sa Balitang K5 sa umaga.
Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Latest weather bulletin, check na Sir John Baron sa Pag-asa Iloilo. Sir John, si Ma'am Mane, kag si Ted, diri sa K5. What's the latest, sir, sa aton panahon subong adlaw Martes? Hello, sir. Yes, sir. Aton man mga tagpalamati, latest weather update naton sa adlaw sa Tuesday, September 10, 2024. Base sa ating latest na data, ang southwest monsoon nag-a-affect sa may Luzon, while ang ating kinabantayan nga duha ka low pressure area, ang isa to nga kagapon nga sulod na aton nga PAR, nagwa na siya sa aton area responsibility no pag sa buong akin na siya sa kalahiong 680 kilometers northeast ng Itbayat, Batangas. Kaduha na kanya low pressure area, ang mas malayo na siya, no? Last natin information is nasa siya kalahiong 2,415 kilometers east sa eastern Visayas. May kuan sir, may chance nga mag-develop nga magbaskog na mag-develop nga bagyo? Yes, sir. May possibility siya na mag-develop sa isa ka bagyo. Oh, so mabatsagan naton inidiri sa Panay, Western Visayas? Well, actually, based sa aton nga data, subong, sir, ang ining nga sa babaw nga LPA, ano man siya no, hindi man siya maigo. Isa aton, kita man na siya ka babaw. May ano man siya, may announcement man sa southwest monsoon, pero guluzon man ang igo. Niya, balantayan ko ang ining nga, ining malayo ng LPA kay medyo dalong-dalog niya. So, ning lakat niya, northwestward ang dalaga niya. So, wala ang possibility, basta masulot siya sa ato ng PAR. Pag may siya, mag-rate to high chance na mag-develop siya sa kabagyo. Although, ginalantaw na to, unlikely mo siya mag-landfall, no? Matiniralan siya sa ato ng kadagatan. Pero, may expectation, kita sa enhancement sa southwest monsoon na munang makatuga sa ulan dito sa western Visayas. Habagat. So sa mga sir masugod mabatsagan ta, magasugod mabatsagan tang pagulan or ma-experience ta subong adlaw mismo? Yes, sir, ginalantaw na ton, sir, posible Thursday or Friday no masugod na ulan dito sa aton. Pero siguro monitor ta lang siguro sa aton yan mga weather updates kay bala mo LPA pa sir ito subject to changes pa siya so base mo lang magano. Matunaw man actually, sir, daw, siya doon, likely, siguro matunaw, sir, no? Pero siguro base maglain lang ang iya, sir, na paglakat, or base mag-delay ang iyang intensity. So, man na siya, sir, may factor na siya sa kung anong adlaw, wala mag-ulan diri sa aton. So, i-monitor ta lang base may mga changes. Kung makasulod na sa PAR, Philippine Area of Responsibility, anong ngalan yun Yes, sir. Bagyo, no? Actually, ara na sa PAR, no? Ang doon natin, sir, LPA, sir, sagwa sa natin. If in case ma-develop niya, anong ngalan niya sa bagyo? Depende kung sino mauna sila, sir, no? Develop sila sa kabagyo, kung sila sulod sa aton nga PAR, pero kung, if ever, human being, mag-develop sila sa isa kabagyo, mag-sulod sa aton nga PAR, gaan pa sila domestic name nga Ferdy, Jenna. Ferdy kag? Ferdy kag Jenna. Jenna? Nautod siya. Sir John? Yes, sir. Ferdy, letter F, kag G sino? Gina? Yes, sir, Jenna. Gemma? Sir? G-E-N-E-R. Jenner or Hiner. Yes, sir. Okay. Kung sa English, Jenner, pero kung sa ligay non Hiner. Si Ferdy kag si Hiner. Okay, sige. Sir John Baron, thank you, sir, ha? Thank you for taking our call. God bless. Yes, sir, thank you, and may nga. Hindi iling nga si Ted kay RDC Mamanay, duha kami. Sa kupay niya mo, hindi ang ako lang. Grupo, U-turn! Mamere ni Kabar, ati halong kita kag anticipate Ma'am Denden Barrios nga may oran. Sir Romel! Kudong kamo kon magadto kamo sa uma. Kabataan, jacket, payong, kalo, kag sa Tumarget D3 Bio Mighty C, kag
DTX 500 para nga hindi ka pag-trangkason. Yari na sa aton nga linya K5 Manili Navarro. Latest nga mga balita, mamane. Good morning. Sir Ted, mga ka-K5, maayong aga. Oo, ang imo D3 bayo na tumar mo doon? Yes, of course. Oo. Hindi kita magkalipat magtumara sa klinika D3 Bayo. Kada gabi, antes kita magtulog, amo ginang atong ginatumara. Correct. Upod ang Mighty C, kundi bisan daw kulang-kulang yung tulog. Tulog? Okay lang ah. Oo, kay makabato ka. Ano mga balita ta for today, mamane? Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Go! Sige ka kay 5 Ted, isa ka masubo-subo nga balita ang aton nga nabugtawan subo nga aga, ang pinalangga nga Lola Basing. Basing gid man mag-pronounce Sir Ted or Basing? Basing to, Basing. Basing tong pronunciation ni Alexie May Brooks. Oo. Ang pinalangga yang nga lola nga si Lola Basing, nagtaliwan ini kagabi. Gina-confirm ta pa ang age ni Lola Basing. Celebrity Lola man isa kay ti ang yang apo nga si Alexie nga ginpadako niya. Ti ara man siya sa mga headlines sa mga balita mo no? Oo. Di ba sa pagdaog ni Alexie diri as Miss Iloilo, ginatagan niya gidya kanungganan si Lola niya, Pastor Bobby, Mamimi. So, umuna bla, si Lola Basing nagtaliwan kagabi. Yes, Okay. gin-confirm niya ini paagi sa iya nga Facebook post, gin-confirm ni Miss Oo. Universe Iloilo May City. May post siya. Please, Oo. so kung may arabe. Sige, ang post na lang K5 Wayne. Sige. Ang video na lang maging-send mo ko kay Sir Paul dito. Sige. K5 Ted. So, confirm ni Miss Universe Iloilo City kag Miss Eco International Philippines, Alexie May Kaimoso Brooks, nga nagtaliwan ng iya lola nga kilala sa kay Lola Basing. So, ang caption sini, today, I lost the person I loved more than anything, and the pain is unbearable. I'm at a loss for words. Nagpabutag man ini sang iya pagpalangga sa iya lola kaging pahayag nga hindi gid siya maka-move on. Amal niya, Lola, I loved you with everything I had, and now I feel completely shattered and unable to move on. I am heartbroken. God, please. So, ang makita ta K5 Ted nga video, amo ni siya ang post ni Alexie a day before siya nagbalik sa Manila. Kay yesterday, kagabi, napatay si Lola Basing. Sunday, naari pa din siya sa Iloilo, and then Sunday ko din nakita nga video, Sir Ted mo. So, daw nagbanding pa siya kay Lola Basing. Pero Tulog niya pa si Lola niya sa wheelchair. Sa kwan, sa umagi ni no? Oo. Dito na sa ila lugar. So di nga ni sa mga sa ano yung B? Buga. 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 Oo, Buga Leon. So makita ta ka kay 5 Ted nga naka-wheelchair si Lola Basing, unlike sa mga nakaligad nga ano bala? Nga mga binulan to pagdaog ya sa Miss Iloilo nga ti do medyo ano pa to able pa to. nagluya nagiman siya. And daw mga 80 plus years old ni si Lola Basing. And right age naman man niya actually no. Iti bisan sa Bible naghambala nga 70 years are given us and some may even live to 80. But even the best of these years are often emptiness and pain. Boss lingon nga kung nag-edad ka na, buhi ka matol pero ti arak lang sa duog, kinahulat mo na lang magabi, boro ng imong pananawan, bungol ka na. Reality of life bala, no? Na everything ang tanan diri magaligad. Today I lost the person that I love more than anything, and the pain is unbearable. Hindi niya magwanta. I'm at a loss for words. Lola, I love you with everything I had, and now I feel completely shattered and unable to move on. I am heartbroken. God, please. So kung man makarelate kitab lang there's a time for everything. A time to be born and a time to die. Yes, so muna nga, let's anchor our lives kay Jesus ginamang. Kung hindi kita magkalingaw sa kalibutan, sa glamour, sa manggad, sa kalibutan nga ini mamane. Yes, ka K5 Ted. So kung madumduman si Lola Basing, amo gidi ang nag-serve nga ginikanan ni Alexie. Amo gidi nagpanggod ka na. Kaya ang nanay niya, why man nagtalapangod sa ang tatay, why man. Pero at least it's time for Mami Lola Basing sa pagpahuway na mamani. Sana ang dugang sini nga mga update bantayan lang naton gyapon kiti celebrity lola na ni si Lola Basing. First time gani.
ang ano na lang salvation or basta basing, you know? Okay, mamali. So, update naton sa kay Alice Go na binuteg. Wala gito hangpon ang mga senador ta kay 5 Ted. Nagakapiko na to day Senator Jinggoy, day Senator Win, day Senator Risa kay bisan ano nila ka pabaliskad pasuli to kay Alice Guo ti do wala gid sila sang makuha nga information. So ang ato nang didto nga nahawiran nagsakay siya sa yate pagpalagyo nila. So from di ba motong hambal sang utod nga si Sheila nagsakay sila sa van kag wala to siya nakadumdum kung diin sila nagpadulong, pero hambal ni Alice nagkadto sila sa may Manila. Sa Manila sila dito naglibot-libot pa gamay. Gabi na to ang time frame pero hindi siya makahambal sa exact nga time. Why sa kapanogit sa gusto. Isa ngalan niya ganing nga si Go Aping sa iyang birth certificate. Hambal niya, hindi ko po kino-confirm. May kaso na po sa aking isinampa, sasagutin ko po sa korte. So na briefing na sa abogado. Yes. Why kadang ponda kay amo na tawag lang congenital liar. Why naton sa gina-condemn personally, but we condemn the act, not the person. Kay basing magbago pa man Isang tukda mo ni Guro ang bulay niya daw, hindi Guro ni magsugit sang kamaturan, maugtas na ning mga senador. Yes, kag iya gid ka kay 5 Ted ginapanindugan nga natawo ini siya sa Tarlac. And kung pamangkuton mo siya nga ikaw ba si Go Waping ti hindi man sa makasabat nga hindi. Kay ti kung hindi siya, dapat nagsabat siya nga hindi ako na iya. Nagligay ang balya kapan hindi ko pa kino-confirm. May statement siya, may statement. Yes. Si Alice Go, pamatian naton na mamane. Sige. Lasing ko 25, oras dulong sang Mighty C, kag D3 Bayo, mamning Ilumba, maabot ang oras, nga bananlog sina iya dila sa sobra nga binuteg. Ma'am Jonas Saldo, Ma'am Laura sa Magaysay, ginugta sa mga senador kay Go, namnisya si Alice Go, hambal ni Ma'am Jonas Saldo. Sa daw gid kabutigon si Alice, way gid kuno si Pinoy nagbulig sa escape na. Ilay. Si Norman Tansingkong, ganing nga Commissioner ka Bureau of Immigration, gin-dismiss doon. Kay isa siya sa ginadudahan ni DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya nga nagpadihot mala makapalagyo si Guo. Kagul matuon ning 200 million pesos nga bribery sa mga key officials sang gobyerno para makapalagyo si Guo. Makapalagyo ka kung totoo, dabi nga bantay sarado ka sang Bureau of Immigration, may PNP, may CAAP. Makapalagyo ka pa yan? Kung why ka nagpapalagyo? Kapitan Emerson Talon sa Akwit Marotac Nuevo, Mayor Jerome Bigornia Diocos, Mayor Jerome! Ang extend mo na, tumar mo na! Pamatihan tayo si Alice Guo. Alice! So, can you finally confirm before this committee, kayo ba si Guo Huaping? At bago nyo po i-invoke yung right against self-incrimination, hindi naman kayo yung nag-file ng inyong late registration of live birth, diba? So, you are not incriminating yourself. So, are you Guo Huaping? Madam Chair, may mga kaso na po na final po sa akin po sa court, kaya hindi ko po siya masagot po sa inyo ngayon. I don't think yung tanong ko ay may kinalaman sa kaso sa inyo, lalo na may prueba nang na-establish ang NBI at yung isa pang ahensya kinukumpara yung fingerprints ni Guo Huaping at fingerprints nyo bilang Alice Guo at parehong sinabi nilang magkaparehong taong ito. So, for your own sake at para sa kabatiran ng aming komite, just one last time on this very simple fundamental question. Ikaw ba si Guo Huaping? Madam Chair, hindi ko po kino-confirm at may kaso na po sa akin sinampa. Sasagutin ko po sa korte po. Yan mo na. We advocate honesty diri sa issue ngayon. We condemn the act, not the person sa ilang ginimo ni Alice Guo. Maabot pa man at simpo, Mayor Jerome Diocos ka magbago sa. Bibla Ma'am Smith David, Cap Arman Cabarles. Mamane sa iban pa nga mga balita. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 Ted, mga ka-K5, aton kinalahon sinobala si Pastor Apollo Kibuloy kag nga wanted ini. Namin ning research ni K5 Nicole Mariti Prado, magna cum laude.
ang bata ni Sir Nicolas Tiprado. By the way, si Tatay Nicolas Tiprado, happy birthday, sir! May may manok nga may kapayas. Native nga manok sa Barok Tigbawan na manong Sir Nicolas Tiprado. Happy birthday, sir! So, research ni K5 Nicole, only here sa Balitang K5 sa umaga. Check tang report ni Magna Cum Laude. Heck, go! Ka-K5 Ted matapos ang 16 kadlaw nga pagpangita sang Philippine National Police o kon PNP, nagwa kag nag-surrender na gidman ang kontrobersyal nga pugante nga televangelist kag Kingdom of Jesus Christ o kon KOJC founder nga si Apollo Kibuloy. Sang Setyembre 8, Domingo nga adlaw, una nga nagpost sa iya nga Facebook si DILG Secretary Benhur Abalos sang nahuli na si Pastor Kibuloy. Upod sang picture sang duha ka lalaki nga upod ang pastor. Apang sinubala si Apollo Kibuloy kag nga wanted ini siya. Si Pastor Kibuloy, ka-K5 Ted, ang founder sang Philippines-based church nga Kingdom of Jesus Christ o kon KOJC. Ang wanted bangod sang ginalgar partisipasyon sini sa labor trafficking scheme nga nagadala sa mga church members sa United States paagi sa illegal nga pag-angkon sang visa kag pagpilit sa mga members nga mag-solicit sang donasyon para sa isa ka bogus charity kag ginagamit man sa mga church operation kag sa manggaran nga lifestyle sang mga leader. Ang mga miyembro nga napamatudan nga nakatipon sang kwarta paagi sa pagsolicit para sa simbahan ang ginaligar ginapwersa nga magsulod sa sham marriage agad nga makaangkon sang fraudulent student visas para makapadayon sa pagsolicit sa Estados Unidos. Dugang pa diri, ginapayag mano nga ang mga babae nga ginarecruit nga mag-obra bilang personal assistants o kon pastorals para kay Kibuloy kag ang mga ini ang nagapreparar sang inga pagkaon. Nagapaninlo sang iya ginaistaran kag ginapwersa nga makighilawas sa pastor nga ginatawag night duty. Sa karon nagapangatubang si Kibuloy sa mga kaso nga ginpasaka sa Federal Grand Jury sa United States District Court sa Central District ng California, kalakip na ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, and sex trafficking of children, sex trafficking by force, fraud and coercion, conspiracy, bulk cash smuggling kag sang Nobyembre 10 tuig 2021 isa man ka federal warrant ang gin-issue para sa iya nga pagkaaresto. Samtang sa Pilipinas naman, si Kibuloy ang nagapangatubang sang kaso sa idalam sang Section 5 kag Section 10 sang Republic Act 7610 o kon ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Nagapangatubang manini sang non-bailable qualified human trafficking charge sa idalam sang Section 4 sang Republic Act number 9208 as amended sa Pasig Court. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kagini si K5 Nicole Castañeda Tiprado para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Barangay drug clearing ginatutukan sang Iloilo Provincial Government kag IPPO. Sa report, upod kay K5 Alex Escalante. K5 Ted, ginatutukan subong sang Iloilo Provincial Government kag sang Iloilo Police Provincial Office o kan IPPO ang barangay drug clearing operation. Suno kay Iloilo Governor Arthur Davenster Jr. nagmando na inino kay IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan nga ilakip sa drug operation focus ang mga barangay sa probinsya sang Iloilo. Dugang paniya, luyag sang Iloilo Province nga ma-declare nga drug cleared ang tanan nga mga barangay gani nga kinahanglan nga maid-idan gid no ang drug clearing operation sa bulig sa mga opisyales ng barangay. Madumduman nga base sa data ka K5 Ted sang PRO6 nagapanguna ang IPPO sa may pinakamadamo nga confiscate sa illegal nga droga kung basihan ng isa ka adlaw nga operasyon nga ginsundan sang Iloilo City Police Office o kon ICPO kag Bacolod City Police Office o kon BCPO. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement o kon makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pang mga sakit. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga.
Department of Social Welfare and Development 6 ginpaathag nga wala sang gahom ang politiko nga magkakasang benepisyaryo sang 4Ps. Sa report upod kay ka K5 Jenny Kauyunan. Ka K5 Dad, ginpasalig sang Department of Social Welfare and Development Office Region 6 nga hindi makapangkakas ang mga politiko sa mga benepisyaryo sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o kun ining 4Ps ka K5 Dad. Suno kay Regional Director Attorney Carmelo Nochete nga ang DSWD lamang ka K5 Dad ang sarang makakuha sa benepisyaryo sa listahan kung sila ang nakagraduate na o kung nagmaayo na ang kabuhi, may bayolasyon o kung wala nagasunod sa kondisyon sang 4Ps. Lakip sa mga kabayolasyon ng K5 Dad nga sarang makapakuha sa imo sa programa amo ang pagbaligya sa ila cash cards o kung ATM sa makatlo ka beses, wala ginapa-eskwela sang maayo ka K5 Dad ang ila kabataan kag wala nagasunod sa mga kondisyones. Nagpanugyan man ka K5 Dad ang natungdan sa publiko nga hindi dapat magkahadlok ang mga benepisyaryo sa mga politiko ilabi na gid subong nga nagapalapit na ang eleksyon. Kag ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Cafemex nakakapikhanara ka detox ka pa. Ini si ka K5 Jenny Kauyon para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Na 5:35 oras dulong sang D3 Bayo. Lithan sa Barangay Agdahon, Pasay City kay Sir Romel Astronimo. Sir Romel Astronimo and Ma'am Gina Hirom. Napamati sa K5. Nakaprayer si Tamol na kamo. Kumar na D3 Bayo kag Mighty C. K5 Bantay Mercado Update. Latest market report with K5 Ram Pale. Sir, go! Sir Ted, K5 Maniling, good morning. Yes, go ahead Sir Ram sa imo balita. Yari na ang latest presyo sang isda sa Iloilo Terminal Market. Ulibalay, 240 ang kilo. Kilawan, 210 ang kilo. Panigi, 220. Bansa, 220. Alimusan, 280. Green shell, 60. Lison, 240. Locos, 160. Pisogo, 160. Bula, 160. Gulaman, 30. Bangros, 200. Bagongon, 40. Boneless, 180. Pasayan, 320. Bulinaw, 240. Tuloy, 80. Gorayan, 280. Lagaw, 100. Bonito, 160. Dobla-dobla, 140. Batikuling, 140. Matan, 180. Bansa, 100. Kasag, 200. Kag Balinuan, 160. Kag amo na ang latest update dire sa Iloilo Terminal Market. Yes? K5 Ted. Thank you K5 Rams. Sige, K5 Ted, K5 Manil. Direkta dire sa Iloilo Terminal Market. Kaupo si K5 dili-dili mas kita. Inay naman si K5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Joey McCarmy family, Bongbong, Rene, Marlon, sa Tagubong Pasig kag sa Boracay, good morning. Ang balita, K5, kumustahan na? Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa... The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests do not reflect those of the show, the management, and the network.
Ang mas pinapakinggan na himpilan pagdating sa FM band. Asahan ninyo ang aming mas pinainit na serbisyo publiko dahil isang malaking karangalan na kayo ang aming pagsilbihan, mga ka-K5. Ang ginpangluthang mga ka-K5 sa aton siya nga mga kulturan. Butsoy! Hindi ka na maganda sulod niya! Ato na yung teritoryo mo! Ato teritoryo, tawon nyo! Ay kapang bunyak, kung siya kapang kasal man siya ngaway sa authority. Nagbabagang pagbabalita, lumiliyab na pagsusumikap at umaapoy na pagbibigay ng tunay at tapat na serbisyo publiko mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat, mga ka-K5. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, Pantera noon, K5 News FM na ngayon, keeping the fire burning through the years. Yung mga vitamin sila ni Doc, lalong-lalo. Oras na 5:40. Oras sulong sang D3 Bayo kag may TC. Ma'am Tisay Apor Tadera. Good morning, ma'am. Ang D3 Bayo mo na tomar mo na. Sir Danny Labrador, Sir Danny Agpalo. Ang baylo subong sang US dollar sa Philippine peso, 56 pesos and 34 centavos. Ang Canadian dollar to Philippine peso, Sir Warren Rojo, 41 pesos and 55 centavos. Ang euro, 62 pesos and 38 centavos. Ang Kuwaiti dinar, 184 pesos and 27 centavos. Ang Singaporean dollar, Ma'am Yasun Pineda, kay Ma'am Rosbic Brandt Alaron, kay Ma'am Indy Cadete, 42 pesos and 54 centavos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos and 15 centavos. Balitang K5 sa umaga. Balitang K5 sa umaga. Tabo kita sa Bacolod para makatimprano kita paliog inform sa ila. Para nga by 5:54 makatapos na kita. Ma'am Sarah Joy Espanillo, Sir Nonito Sombong, good morning. Tabo kita sa Rojas, sa Kalibo kag sa Antique para sa latest nga mga balita. Kag bantayan man ninyong update kay kahapon nag-soka si Mayor. Forgive me for the term pero nag-deliver sa iyang State of the City address. Soka. Ni Mayor Jerry Treñas. Ang accomplishment for the year ginpatpat ni Mayor Treñas. Isang lising inambal niya nga ang syudad sang Iloilo is considered as UNESCO City of Gastronomy. Tanan nga mga pagkaon diri man namin. Ang mga turista nagkadto diri para magkaon sa mga manamit nga pagkaon sa Iloilo City. Kita nyo man na, batsoy, barquillos, biskotso. For today's video, mga katibon, kita nyo, sas. Grabe nga tuyom-tuyom, piyong-piyong ni Mrs. Kita nyo ng mga vlog ngayon na Sir Joel Gonzales sa Pasay. So, City of Gastronomy, magluwas na sa nos alkalde nga manubo ang crime rate diri sa siyudad sang Iloilo. Alas 4, alas 5:42 sa aga. Yan o plano da. Alas 5:43 hanggang Aryo, may update man kita ato bilang 8 months old nga baby boy blagagin bilin sa CR sang SM. May update kita dugay-dugay. Dagon kita para makadamo kita subong. Sektang Bacolod kay Sir Babes and Sir Robert, go. Good morning. Sir Ted, may aga Sir Ted. Okay, kampiyon ang signal mo di sa Monas. Upo kayo Sir Robert. Okay. Antique, Kalibo, and Rojas. Palagas, ako na, sinyasan na ko na ayong signal. Okay, ulat-laton ta si Sir Michael. Para nga makapusta kita sa mga balita. Sir Mike! Yuhu! Way pa! Sir Mike, Kalibo! Ara na? Dapat yaw. Kalibo, Sir Mike!
Way kasulod. Mic check, mic check. Oh, mic check, mic check. My good. Sir Michael, Kalibo. Way kasulod daw. Sige lang kita na mapas na sa. Ano mga balita dira sa Rojas, Sir Do? Let's go. Mga balita diri sa amon sa siyudad sang Rojas, sa probinsya sang Capiz. Ang klase kahapon sa isa ka college kag high school diri sa Barangay Lawaan ng Hercule College nagsuspender nga daano temprano pa sila nagbuhi alas 3 ang hapon kasunod nga ginapahayag ang subject sang drug bypass operation nakapalagyo diri sa Barangay Tisa kay iping na niabi nga barangay nakasulod sa compound sa nasambit nga eskwelahan pero way na kalabot sa campus aran sa compound kalapad ini nga eskwelahan didto karon nagbuhi temprano ang subject sa operation nga ginkilala sa kay John Martin Legaspi 35 anyos sa Barangay Tisa nakapalagyo ini dala niya ang kwarta nga bypass money kag ginapahayag armado sang armas lutang. That's why ginpa temprano buhi para nga masiguro man ang safety sa mga estudyante kag manunudlo. Pagka responde sa kapulisan dito may nadakpan nga isa ka lalaki. Abis ng kapulisan tamo na ning si John Martin Legaspi gali isa sa iya sini nga mga parokyano nga nag-upod man sa pagdalagan kag dito ginaresto man ini ang nabitan karon nga persona. Nagapabilin sa gyapon nga at large ini nga nabitan nga suspect. Samtang nadakpa naman ang iya sini nga kaupod nga si Aldrin Bermudo 31 taga Barangay 1 kag Jimer Orader Barangay Tisa kag Jimer Asignacion taga Barangay 1. Tatlo lang ka sa siyes na recover sa ila at nagapating PNP nga madamo pa sa droga nga dala ining si John Martin Legaspi nga nagapabilin nga at large. Samtang isa ka gwardiya nagkuha sang police clearance ginaresto na lang sang pulis matapos nga natukiban nga ini ang may kaso. Ang nadakpan amo ning si Jobert de la Cruz 38 taga Balite Aklan, Sir Michael. Nadakpan ni siya nagkuha sang police clearance diri sa may satellite hub sa Rojas City sa may bahin sang Robinsons Mall apang natukiban may kaso gali ni nga anti-child abuse law 8 counts tiga 180,000 ang piyansa tinaglabot sa 1.4 million pesos kay rekomendar nga piyansa sang korte. Amo ni balita sa amon Sir Ted, balik sa imo. Believes kita sa NBI, dakop na yung si Jobert de la Cruz, ha? Pero si Alice Guo, nakapalagyo, wag nilang dakop. Anong balita na sa Kalibo, Sir Michael? Sir Ted, good morning. Good morning, Liwat K5, Western Visayas. Isa ka senior citizen digin masay, isang tubo sang isa ka lalaki, no? Ang tricycle driver nga nagapangidaron sa 69 anyos, so 69 years old, ginhanot sa isang tubo kag na confined subong sa isa ka hospital. Ang biktima ginkilala kay Emmanuel Ingalya, taga Barangay Manggan sa Banuasang Banga. Kag nagapakadto siya nagabiyahe sang tricycle pakadtor sa Barangay Poblacion diri sa Banuasang Banga. Sang gamay lang niya mabungguan ang isa ka nagamotor ay nag-iwas siya sa lubak mo ang tricycle driver. Naakig ang nagasakay sa motor amo ning suspect nga si Joey Bulina. Kag dayon niya ginlagas niya ang tricycle driver sang maabta niya, ginkompronta niya, nagsinumbaganay sila nga duha. Ang 69 anyos nga tricycle driver nga senior citizen, nagkuha siyang tubo ginagaw sang suspect nga si Bulina. Kagin bunal siya sa ulo kag sa dugan may sa hita pa karon confined siya sa ospital samtang ang suspect ara subong sa banga PNP pasaka nagali sang kaso nga frustrated homicide K5 Western Visayas. Samtang duha nato nga mga balita isa man ka miyembro sang LGBTQ ginarkila niya ang tricycle driver from Kalibo going to Numancia, no? 5 ka oras siya ginpahulat ang tricycle driver kagabi. From 3 p.m. hasta alas 8 sang gabi ga programa ako nagreklamo ang tricycle driver mo. Reklamo siya wala siya ginbayran 5 ka oras siya nga hulat kay hambal sang membro sang LGBTQ makuha siya sang pang-eyebrow kay mang makeup may gina-makeupan siya subong adlaw. Pero pag abot dito sa area nag-inino man ang LGBTQ wala man siyang ginkuha nga mga gamit hasta nga nag-abot sang alas 8 sang gabi kag ang arkila nga 500 pesos nalimuna okay 5 Western Visayas wala siya ginbayriya. Ang driver nga si Alvin Reyes sa Subong, ang LGBTQ ara sa police station ambot lang kung ano ang mangin desisyon sa driver kung mapasaka sa reklamo pero hambal niya kagabi kung mabayran siya hindi na siya magpasaka kaso
Kag sa katapusan nga mga balita sa 17 ka mga kabanwanan sa probinsya ng Aklan, 8 ka mga banwa gid ang medyo mataas-taas ang kaso sang dengue. Ang nagapanguna ang banwa sang Malay nga may 394 cases, ang banwa sang Kalibo nagasunod nga 315, banwa sang Nabas is 145, ang Libaka 138, ang Numancia 134, Ibahay 120, New Washington 114. Kag Burawanga nga 108 sa 17 municipalities amoning medyo mataas-taas nga kaso sang dengue diri sa probinsya Aklan. Kag ginadusog gid subong ang 5S para nga mabatuan ang kaso sang dengue diri sa banwa sang Kalibo nga probinsya Aklan. Kag kahapon man ang isa ka nagapamunit diri sa Suba may nakita siyang MK2 hand grenade K5 from Visayas. Kuana ini daw bato na ang kulay itom na bala kag puro nakalawang kag report niya ini sa aton kapulisan kag dayon man ni gin-dispose ang aton bomb disposal naglupok pa K5 Eastern Visayas. Amo ning mga balita di sa Banwa sang Kalibo kabilog nga probinsya Aklan. Balik sa imo Sir Ted kag Western Visayas. Pambato naton sa dengue dira sa Aklan kag bisan diri sa aton sa Western Visayas. Tumargid D3 Bayo para nga hindi kita madali maduktan sa balatian nga ini. Sa Antique, Sir Jason sa mga balita, go ahead. Good morning, K5 Western Visayas. Good morning, Sir Ted. No, ang mga balita dito sa may probinsya kang Antique kahapon, sadyang nagluntad nga nagsunog kanagligan nga adlaw kang petsa 8 no kahapon personal man nga nagpadulong si Mayor Giancarlo Oxanya kang banwa kang Sibalam. Agad ka nga magtugro kang bulig sadyang pamilya nga nasunugan diyan sa may bahin kang sitio Darmocol, Barangay District 3 Sibalam. Kag kahapon naginhambal man mismo ni Mayor Giancarlo Oxanya nga magluwas sa diyang bagas, relief goods, kag magamay ka diyang financial assistance nga anak ka diyang gintugro sa diyang mga pamilya. May pag-ano dyan, pag-dugangan dyan, kang diyang mga bulig, alinman sa ka diyang LGU Sibalam, pinaagi sa diyang ex o kon aid to individuals in crisis situations. Kag maduro pa ka diyang iman nga mga bulig ang lauman kang diyang pamilya K5 Western Visayas. Samtang sa piyak naman ka diyang bahin, dugang ka diyang balita, kaso kang dengue, rigya sa may bahin kang probinsya, kang Antique, mga K5, nagdangat ron sa masobra 1,000 kag darwaron kadya ang na-record nga nagtaniwan sadyang masobra 1,000 nga kaso ang may pinakamaduro kadya ang banwa kang Sibalam nga may 144 ginasundan dya kang Tibyao nga may 142 kag San Jose nga may 112 kadya ka mga kaso kang dyang dengue samtang ang darwa naman kadya nga nagtaniwan o kung na-record nga napatay ang nagalin sa may banwa kang Bilison kag Valderrama sa gihapon nagapanawagan ang Provincial Health Office kang Antique nga isundon ang dyang 5S natin nga ginawag agad ka nga malikawan ang dyang pagduging o kung pagrapta kang kaso kang dengue regya sa may probinsya kang Antique K5 Western Visayas. Amo sa mga balita dito sa may probinsya kang Antique, balik mo Sir Ted and K5 Western Visayas. Balo kang away sa dengue ni hindi lang nga iyalas ang gobyerno aton tanan ni nga away para nga mahaganagan tang epekto. Sa Bacolod, Sir Robert and Sir Babes, go. Dire sa amon sa syudad sa Bacolod, Sir Ted, ining isa ka lalaki yung pilason subong matapos ginlothang dito sa may bahin sang Sipalay City, kahapon ni natabo sa may Maricalom. Ginakilala ang biktima kay Efrain Chodoro pumuloyo sa nasambit nga lugar. Base sa initial nga investigasyon, magadulong ko tani sa ang biktima sa iya siling apo sa bulutuan sang ini ang ginlothang sang suspetsado sa tangkugo gid ang igo sino ba kaluluoy man ba gilayon ini nga dapatan sang first aid kag gindala sa Sipalay City 24 hours observation unit mga kaki-5 sa karon refer na sa isa ka ospital diri sa syudad sa Bacolod agod nga diri magapadayon sa iya sini nga pagbulong. May hot pursuit kag ipatagayon ang aton sining mga kapulisan sa Sipalay batok sa sining suspect pero daway pagit kita sang update sini kung bala nadakpa na o wala ang ining nasabitan nga suspetsado. Sir Ted, K5 Western Visayas may kang tanan sa ginbalita naton kahapon nga isa ka lalaki nakuhaan sang 1 kilo nga shabu nga nagabalor sang 7 million pesos gin background check sang K5 News Team. Baguhan kag wala ni sa record sang pulis nadakpa ni siya aksidente lang nga nakuhaan sang shabu kay na aksidente sa salakyan didto sa Murcia. Ining si Carjan Arroyo 29 anyos residente sang Purok 42 Bayanihan Barangay Villamonte Bacolod City amo ni sa nakuhaan sa 1 kilo nga shabu kag suno sa information sa ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nga sang Public Information Officer sang BCPO o kung Bacolod City Police Office wala sa drug watch list ining suspitsado kag ti baguhan halong gid sa mga
kabataan tada subong bantayan tagid kung may bag-o nga baligya sang illegal drugs, basi padayon man ang ila sini nga paghaylo sa mga wala nagagamit sang illegal drugs, gani bantayan tagid ang aton nga mga kabataan Kaki5 Western Visayas. Balik sa imo Kaki5 Ted. Ted. Oh yes. Thank you K5 Bacolod. Mga balita diri sa Iloilo, kilala ninyo si Alexi May Kaimoso Brooks sang Leon Iloilo, Miss Universe Iloilo kag Miss Eco International. Ang iyabla sini nga lola nga si Lola Basing nagtaliwan kahapon. Sa Domingo, nagpauli pa diri si Alexi, kag may video pa sila nga nagbanding sa higad sang suba nga ginatulod niya sa wheelchair. Pero kagabi nagtaliwan ang iya sini nga Iloy, iya nga lola nga nagpadako gid sa iya. Sa iban pa nga balita, ginabati-bati diri nga mapauli diri sa Pilipinas, si former City Mayor Jed Patrick Mabilog ginapayag September 13 mapauli diri kag himoso ng iya sini nga kaso sa Sanigan Bayan kag base nga magsulod liwat sa politika. Sa katapusan diri nga balita diri sa Iloilo, si Mayor Jared Reñas nag-deliver sa iyang State of the City address kahapon. Ginpabugal niya ang manubo nga crime rate sa Iloilo. Kag sa November, mag-host ang Iloilo sa International Convention sang CityNet sa Iloilo Convention Center kag ang pagkilala sang UNESCO bilang City of Gastronomy. Tanan nga mga manami ka pagkaon, matilawan diri sa Iloilo. Sir Babes! Mayo na kay mga pagkaon sa Iloilo daw bastante ka mo da pero sa amo rin nagutom kami di pang. Ate kon kapen pa kam tamad ka, gutman ka gid. Muna nga naga-double time kami di para hindi kami magutuman. Oo, okay. Tuod lang para kalan o sa Iloilo sa kanami tuod. Oo, may batsoy di. Sir Jolets! Sir, oh! Pagkao lang, damo, mandi samon, muna gani, way gani, kami di gani niwang. Mo gani. Eat in Amo moderate. di Santike gabantinan lang kami di sang damo mga mapagkaon. Kita mo nakadako kami nakadako diri Ang daw marakararaw mo blang bandi dyan Sir Jason. Konti mo mong ang ang bandi kinararaw karagkal kay 5 Ted. Oo, dod. Ang imo nga paborita Sir Michael sa Kalibo. Damo di inobaran Inobaran nga manok, native chicken bala nga may ubad sang saging, gwapo. Oo man. Ginalingaw ta kamo parang hindi nako kakakanta. Why na ko oras, 5:56, bawi lang ko. Sige, sir. Ayos, ko ni kalusot. Thank you. Ma'am Jean Salva, kay Sir Evie Cordoba. Evie Cordoba sa West Visayas State University, Guardiadra. Sir, thank you ha. Prayer si Tamol gid ikaw ka magtumar di Bayo kag may TC. Sector Report ni K5 Karen, ini balita niya for today Sir Paul. Parte ni sa sa malapit 400 ka mga armas na confiscate sang kapulisan sa Western Visayas sa bilog nga bulan sang Agosto. Ma'am Karen! K5 News FM. Kampiyon Report. Kaki5 Ted nagdangat sa 375 ka nagkalain-lain nga armas ang nakonpiskar sang kapulisan sa Western Visayas sa tong bulan sang Agosto. Sa data sang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 nga magluwas sa 375 ka assorted firearms, nakumpiskar man ang 65 ka explosives kag 63 o kon 63 ka persona ang naaresto kag sa nasambit nga numero sa mga nakumpiskar nga armas Kaki5 Ted 84 dire ang nakumpiskar paagi sa Iron Hand approach o kon ang law enforcement operations, samtang 291 o kon 291 naman ang paagi sa soft hand approach o kon mga ginsungka bala ginabandonar nga mga armas Kaki5 Ted sa nagkalain-lain nga police units. Nahibaluan nga ang Negros Occidental Police Provincial Office ang may pinakamadamo nga na-recover nga naglabot sa 118 o kon 118, 72 72 sa Iloilo Police Provincial Office, 55 sa Antique Police Provincial Office, 36 sa Regional Mobile Force Battalion 6, 31 sa Capiz Police Provincial Office, 26 sa Aklan Police Provincial Office, 16 sa Bacolod City Police Office,
12 o kon 12 12 sa Iloilo Police o kon Iloilo City Police Office kag tig-siyam naman o kon siyam naman ka kay 5 TED no sa Guimaras Police Provincial Office ka kay 5 TED. Ini nga balita ang ginadulong sinyo sang Klinika DTX Coffee Mix sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag isang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag desugared sugarcane extract. Ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 5:58 kay Sir Vincent Fondales Faigones. Sir Vincent Fondales Faigones, good morning. Kay Ma'am Ludi Gulilaw, kay Ma'am Bengbeng Pagtulunan, Sir Joel Gonzales, Sir Warren Rojo, home sweet home gali Iloilo to Caril. Kay Ma'am Caril Rojo, Ma'am Sara Joy Espanillo, Tisay Aportadera, and thank you also kay Sir Michael Celis, kay Ma'am Emma Poras Galeno, kay Sir Roden Poras Cardinal, Galeno family, kay Ma'am Ging Gabunas and Sir Bert Gabunas sa San Antonio, San Enrique, Sir Michael Gagula, Gagula family, Ma'am Marie Thalia Metzelina sa Hong Kong, Sir Philip Hapon Pindioday, Sir Philip Pindioday sa Ireland. Thank you sa pagpamati, Ma'am Jean Salva, kay Sir Evie Cordoba sa West Visayas State University. Good morning! Nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Sinusuhod sa aking Happy birthday, Sir Nicolas Tiprado sang Barok Tigbawan from Kulkul. Nagpamati sa DTX Morning News. Kami ang inyo mga alagad, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Man Navarro Palek. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Naganda mo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian, i-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kidang akon pamatyal, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, lagyan ko mangi, kay gali, may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC. 1 capsule, 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo. May TC. Mabaka sa mga butika. May TC, ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkantot sa lektis ang nagligad, sakit-sakit kaya katama, tiyang basan tiyo ko, tumarkos ang
nga may DC, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day. 3 ka adlaw, wala ang sakit sa akong tutunan. Salamat sa may DC. May TC! Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Spore Biotics. Makabulig sa pagtabna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tuga sang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advance yan. Memory Advanced Syrup. Babakat sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Pan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ako'y nakapaborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. A natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa, madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Say, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agaw bas? Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling ha. Oh, hindi! Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Las 6:07 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Martes, Setyembre 10, 2024. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsaga mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Tag ako naman si ka-K5 Alex Escalante. Sa headlines, ginadulong sa kaalawan sang D3 Bio. D3 Bio nahimo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon. Magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. The story of the day. The story of the day. Presidente Marcos Jr. ginatag nga nadakpan kag wala nag-surrender si Apollo Kibuloy. Balitang lokal. Numero sa mga pigado sa siyudad sang Iloilo nagnubo suno sa State of the City address ni Mayor Jerry Treñas. Balitang lokal. Pagbalik sang international flight sa Iloilo Airport, ginahandaan sang provincial government. Balitang regional. Sa Murcia, Negros Occidental, lalaki na aksidente sa motorsiklo, nakuhaan sang minilyon ka pesos nga balor sang druga. DTX 500 Morning Newscast. Halos 1 milyon ka pesos ka balor sang druga kag armas na recover sa Cagayan de Oro. Balitang national. Alice Guo magapabilin sa custody sang PNP tubtob nga ma-resolve ang issue sa korte sa Tarlac. Balitang national. Mga kongresista nakabatonan sang death threats angot sa nagadalom nga investigasyon sang Quad Committee. Balitang international. 4 ka mga civilian patay sa Israeli strike sa Syria. Balitang negosyo. Presyo sang mais nagsaka. Balitang sports. Filipino Paralympians magabisita kay Presidente Marcos Jr. Balitang entertainment. Singer Gigi Delana ginbasol ang kaugalingon sa paglala sang cancer sang iya nagtaliwan nga Iloy. Balitang Extra Special. Sa Francia, sa lugar namon, asawa ginpahimuslan sang bana sa madamo nga lalaki. Bantayan ang latest nga foreign exchange rate. Oras 6:12 sa aga. Kadungan sa imong nga breakfast, ipadalondon ang healthy nga kape. Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bemboy, DTX Coffee Mix, Ma'am Ninfa Tahala. Sa Barangay Alegre Oton sa ilang neighbor, perti katunog ang ilang radyo K5. Sa DTX Morning News, Ma'am Emma Porras Galeno, Sir Nonito Sombong, kay Ma'am Edna Sombong sa Baldosa La Paz, Sir Tristan Wayat Gulay, DTX Coffee Mix, kag Pre-Bio Coffee. The story of the day. The story of the day. Balitang national. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500.
Para sa manaming nga kaon kag tulog, likaw sa hypertension, stroke kag diabetes kag aneurysm, magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Nadakpan kag wala naggasungka si Apollo Carion Kibuloy. Ilang pag-athag ni Presidente Marcos Jr. bilang sabat sa ginapamilit sang kampo ni Kibuloy nga nagsungka ini sa Intelligence Service of the Armed Forces kag wala nadakpan. Suno sa presidente nga napilitan na si Kibuloy nga magwa bangod madali na lang ini nga malabot sang mga pulis sa iya ginapanaguan sa Kingdom of Jesus Christ Compound sa Barangay Buhangin, Davao City. Kabangdanan nga ini siya ang nadakpan. Suno sa presidente ang pagkadakop kay Kibuloy bangod maatubang na sini ang iya mga kaso sa korte agud ma-resolve kung bala guilty siya o kung hindi. Gindayaman ni Marcos Jr. ang PNP sa pagtuman sa ila katungdanan agud madala sa kamot sang kasuguan ang wanted nga si Kibuloy. Ginkilala man ni Marcos ang papel sa mga soldado bilang augmentation force sa pagserbis ang kapulisan sa arrest warrant batok kay Apollo Carion Kibuloy. Si Presidente Marcos Jr. So, well, I'm happy that I'm glad that this is over. We can now resolve and look at the allegations that have been made against him. We have to, I have to commend our PNP. This is police work at its best. This is what the PNP can do pag led well at maganda ang ating pagkakaunawa at pag-coordinate sa iba't ibang ahensya. But this is what policemen do. They go after and enforce court orders and go after those who have had cases filed against them. At nakita natin, desidido ang ating mga pulis at Las 6:15 sa aga sa detalye sa mga balita lokal. Numero sa mga pigado sa siyudad sang Iloilo nagnubo suno sa State of the City address ni Mayor Jerry Treñas. Jen Kaoyonan sa report. Nasada ululupod naton ini pagatumanon. No one knows what the future holds for us. But there is one thing I am most certain and always certain of. That my heart will always beat in Iloilo City for my beloved Ilonggos. Nagpatigayon sa iya State of the City address sa Consoca si Mayor Jerry Treñas kahapon nga adlaw sa Setyembre 9, 2024. Gintambungan sa nagkalain-lain nga sektor kag opisyal ang among aktibidad kag lakip sa mga nagtambong amo ang mga Iloilo City Councilors, Regional Director sa nagkalain-lain nga ahensya, business sector si Iban Pagida. Nangin highlights ang mensahe sang alkalde amo ang mga nangin kadalagan nga programa sang syudad kag mga pagkilala nga nakuha sang Iloilo City Government. Lakip sa mga nangin kadalagan sang Iloilo City amo ang nabaton nga Galing Pook Award, UNESCO City of Gastronomy, kag Asian Smoke-Free Golden Award. Samtang ginpasalamatan man ni Treñas ang mga individual sa likod sa kadalagan sa syudad. Matapos sa ginpresentar ni Mayor Jerry Treñas ang kadalagan sa Iloilo City sa masulod sang isa ka tuig, nagpangako ang alkalde nga padayon sa gihapon ang pag-uswag sa Iloilo City tubtob sa iya nga termino. Report nagikan sa Iloilo City inis ka K5. Jenny Kauyon para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ginpanindugan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga wala sang lugar ang mga illegal nga aktibidad sa syudad sa Iloilo, ilabi ng Philippine Offshore Gaming Operators o CONPOGO. Sa mensahe ni Treñas sa iyang State of the City address, iyang pahayag nga kaupod kag suportado sang Iloilo City ang kampanya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa away sinibatok sa illegal nga aktibidad sa bugos nga pungsod. Samtang ginpahayag pa sang alkalde nga padayon sa gihapon ang pag-upod sa syudad sa mga law enforcement agencies agud nga mapasiguro nga wala sang illegal nga aktibidad ang magatuhaw sa Iloilo City. Si Mayor Jerry Treñas.
in the fight against this kind of illegal activities. And we will continue to work with law enforcement agencies to ensure that none of this will thrive in our city. Iloilo City has not only grown economically but also internally. We continuously Las 6:10 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee. Nagapasalamat si Raimundo Parcon, chairman sang Western Visayas Transport Cooperative, WVTC, sa bukos nga suporta ni Iloilo City Mayor Jerry Perez Treñas sa Transport Modernization Program. Ini kasunod nga namit lang niya Treñas sa iya State of the Nation Address o Consoca kahapon. Dugang pa ni Parcon, dako nga butang suportado sa alkalde ang programa kagamuman ang pagpabugal sa implementation sang Local Public Transport Route Plan o kon LPTRP. Ahayag pa sa natungdan nga convenience kag comfort ang dala sa pag-modernize sang transportation, ilabi na nga may pila ini ka features kaangay sa air condition kag digital payment. Sa dugang pa nga balita lokal, may bago na nga hepe ang City Drug Enforcement Unit o kon ICDEU sang Iloilo City Police Office, epektibo subong nga adlaw. Si Police Captain Ryan Chris Inot ang bagong hepe nga nagtalos kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr. samtang team leader sini si Police Lieutenant Joely John Bandoho. Samtang si Police Lieutenant Colonel Dante Taico ang bago naman nga hepe sang City Intelligence Unit. Las 6:10 in Huwebes sa aga, oras dulong sang DTX Herbal Oil, Lavender kag Lemon Scent. Likawi ang kutot sang lamok nga nagadala sang dengue. Pagpamanyos sang DTX Herbal Oil. Pagbalik sang international flight sa Iloilo Airport, binahandaan na sang provincial government. Ma'am Kaleg Alex Escalante sa report. Ginapreparahan na sa Iloilo Provincial Government ang pag-upisa sang international flight sa bulan sang Oktubre. Suno kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr., nakapatigay na sila sang coordination meeting upod sang Civil Aviation Authority of the Philippines o kon kaap kag sang Department of Health Region 6 sang Setyembre 3 bilang kabahin sang preparasyon. Dugang pa sang gobernador kadungan sang economic opportunity sa pagbalik sang international flights sa Iloilo International Airport. May mga risgo man nga ginatanaw angot sa ikaing lawas, ilabi pa ang pamahog sang monkeypox cases gikan sa iban nga pungsod. Monkeypox, we are preparing now. We are preparing for October international flights. We are preparing our quarantine team to be deployed through Dugay Batu. But we will have a coordination meeting on September 3 to prepare to execute. Naibaluan nga luwas sa Iloilo Provincial Government. Nagapanghanda naman ang kaap kagang DOH sa natala na nga pagbalik sa international flight sa Iloilo International Airport. Inisikat K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Sa dugang pa nga balita lokal, ginatutukan sang Iloilo Provincial Government kag sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO ang Barangay Drug Clearing Operation. Suno kay Iloilo Governor 3rd Officer Jr., nagmando ini kay IPPO Director Police Colonel Bayani Razalan nga ilakip sa drug operation focus ang mga barangay sa probinsya sang Iloilo. Dugang pa niya, luyag sang probinsya nga madeklara nga drug cleared ang tanan nga mga barangay. Gani kinahanglan nga mas maid-idan ang drug clearing sa bulig sa mga opisyales sa mga barangay. Madumduman nga base sa data sang PRO6, nagapanguna ang IPPO sa may pinakamadamo nga na-confiscate nga illegal nga droga kung basihan ang isa ka adlaw nga operasyon nga ginsundan sang Iloilo City Police Office o kon ICPO kag Bacolod City Police Office o kon BCPO. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. We are ang aton sanda nga mga measure yardsticks ang performance ng atong barangay that we are almost 100% in the clearing operation of our barangays, in the clearing operations of our barangay, and we continue to have apprehensions, except that we are working with our PNP and they know that inasuglan muna namon ni sa atong director
Yung ko, where we are happy nga damo, kinadakop. Balitang lokal. Las 6:23 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap. Bagong registered voter sa Western Visayas, malapit na sa 200,000. Kimberly Caluyo sa report. Nagahilapit na lang ang eleksyon, kaginahaylo naman sang COMELEC nga magparehistro na sa ila talatapan. Naglabot na sa 187,394 ang panibagong voter registrant sa Western Visayas, sandig sa pinakahuling nga data sa Commission on Elections sa COMELEC Region 6. Sinasambit nga numero, 93,228 ang lalaki, kag 94,166 naman ang babae nga mga registrants. Dugang pa, nagapanguna naman ang probinsya sang Iloilo, kung siriin, nakabalag sang 100,738 ka mga newly registrants, Capiz nga may 29,519, Aklan nga may 26,638, Antique nga may 24,078, kag 6,421 naman gikan sa probinsya sang Guimaras. Nahibaluan niya ini ang kabahin sa pagpanghanda sa May 9, 2025 national and local elections. Nahibaluan nga sa Setyembre 30 na ang deadline o kunang magatakop ang registration sa Commission on Elections. Report na gikan sa COMELEC Region 6 sinisi ka K5, Kimon Tanyo Caluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Na hindi pagamiton ang mga programa sa Department of Social Welfare and Development sa ilang mga political interest. Ini ang ginigingyo ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Office 6 Director Attorney Carmelo Nochete. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Nochete, iyaging pahayag nga ang responsibilidad sa mga politiko ang suportahan ang mga programa kag proyekto sang ahensya. Dugang pasin ni Nochete nga wala man sang sarang ang mga politiko nga magpakakas sa mga benepisyaryo sa anuman ng mga programa sa DSWD. Nagapanugyan man si Nochete sa mga benepisyaryo nga hindi dapat magkahadlok sa mga politiko ilabi na gid subong nagapalapit ang eleksyon. Si Director Carmelo Nochete. Tani papil ang mga politiko sa distribution sa programa sa atong gobyerno para sa ilang interest sa politika, no? Pangapanyara sila, hindi na pagamiton ang Pantawid Pamilyang Pilipino program. Last na lang. Balitang lokal. Las 6:25 sa aga, CCTV Ordinance sa Banwa San Carles, aprobado na. RJ Bataanon sa report. Nagpasalamat ang PNP sa Banwa San Carles sa pagkapasar sang CCTV Ordinance. Nagpabutsag sang pagpasalamat ang Carles Municipal Police Station sa mga miyembro sang Sangguniang Bayan sa madinalag-on nga pagpasar sang CCTV Ordinance. Dugang pa, ang pagpatuman sang among nga ordinansa hindi lang para sa mga kriminalidad kundi para man sa madasig nga resolusyon sang mga krimen kag insidente kag amuman sa pagpabilin sang peace and order. Samtang dako ang ila pagpasalamat sa suporta, oras, himakas kag dedikasyon nga ginhatag sang naglain-lain nga stakeholders angot sa pagpasar sini. Nagpasalig naman ang Carles PNP nga ila ipasiguro nga mangin istrikto ang implementasyon sini. Balita nga gikan diri sa Banwa San Carles. Ako si K5 Region C Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. Balitang lokal. Sa Pavia, anay nursing attendant dakop sa pagbaligya sang droga. Kag K5, Karen Badilla sa report. Nagdangat sa kapintunga sa milyon ka pesos nga balor sang shabu ang nakumpiskar sa anay nursing attendant sa ginpatigayon nga drug buy bust operation sang Pavia Municipal Police Station sa Barangay Maliao alas 11:20 sang aga, Setyembre 9. Ginkilala ang subject person nga si alias Alog, 45 anyos, residente sa Barangay Purok 1, Pavia. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Daji De Lima, hepe sang Pavia Municipal Police Station, ginpahayag sini nga si
si alias Alog ang anay nursing attendant sa isa kadako nga ospital sa Mandurriao sa siyudad sang Iloilo kag may previous record sa pagsuspetsa nga pagpangawat sa malahalon nga cellphone. Na-monitor naman sa mga operatiba ang pangalan ni alias Alog paagi sa confidential asset tubtub nga nangin positibo ang ila transaksyon sa suspect. Suno pa kay Delima nga nagatabo si alias Alog sa iya source sa isa ka hotel malapit sa Iloilo Terminal Market kag nagaduhulay sa sulod sang ila kwarto o kon basement. Naibaluan nga nabaklan si alias Alog sang isa ka sachet sang shabu gamit ang drug buy bust money nga 5,000 pesos. Dugang pa nga nakuha sa iya paghinakop ang 12 ka sachets nga may kabugaton tanan nga 68 grams kag may balor nga 488,000 pesos. Samtang kaso naman nga paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang iga-file batok kay Alog. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 6:28 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo. Gusto mo nga mag-ayo sa trangkaso, D3 Bayo. Dakop ang maglibin partner nga sanday Josil Escalona, 38 anyos ang edad, residente sang barangay San Juan Molo, siyudad sang Iloilo. Kag Angelita Sarmiento Gustilo, 31 anyos ang edad, sang Tikod Lapas, sa Paibas Operation sa Zone 2, barangay San Juan Molo, siyudad sang Iloilo kagabi. Nakuha sa mga suspitsado ang balor 88,400 pesos nga shabu. Sa iban pa nga balita lokal, magtiyo dakop sa drug buy-bust operation sa distrito sang Lapus. Ka K5 Eric Cañizares sa report. Dakop ang magtiyo sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Station Drug Enforcement Team sang Police Station 8 sa Barangay Alalasan, Lapos, Iloilo City. Pasado alas 7 sang gabi Setyembre 9, 2024. Ang mga arestado amo sa Joval Masagnaya, 38 anyos kag Alexander Masagnaya, 54 anyos lonsay residente sa nasambit nga lugar. Nabaklan mga arestado sa isang kaplastik sa sing napatihan shabu gamit ang 5,000 pesos nga buy-bust money. Dugang nga na-recover sa ilang paginakopa ang 8 pagid ka plastic sa sing napatihan shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa Interviews ang K5 News sa FM Iloilo kay Police Captain Lester Oliveros sa hepe sang ICPS 8 ginpayag siningad wag kasi man ang ilang monitoring antes kin kasa nasambit nga operasyon na. Nagapangayo gid sila bulig nga kay ang ato ng mga subject ni o rampan lagi ko ng pagbaligyan ng isang illegal na droga sa ilang lugar lalo na sa Sunpor, Barangay Alalasan. Sa information natin to sa no, kundi siya gaubra kay ito siya gakuha sa illegal na items. So kay sa haro siya gaubra no. So pahinanti. So posible dito sa Sahara ni gakuha sa items. Mga ka-K5 ginaban ka sa 14 gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag may ara ini sang estimated market value nga 95,200 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Lapus. Ako si K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Regional. Las 6:31 sa aga sa Murcia, Negros Occidental, lalaki na aksidente sa motorsiklo. Nakuhaan pa sa minilyon ka pesos nga balor sang druga. Randy Coronel sa report. Na-recover sa Murcia Municipal Police Station ang duha kadalagpo nga mga pakiti nga may unod nga ginasuspetso ang shabu matapos ang nagluntad nga aksidente sa tunga sang isa ka auto kag motorsiklo pasado alas 6 sa tong Sabado sang gabi Setyembre 7, 2024 sa Purok Bomba, Barangay Salvacion, Murcia, Negros Occidental. Ang unod nga ginasuspetso ang shabu gikan sa duha kadalagpo nga mga pakiti ang nagabugat sang isa ka kilo kag ginabulubanta nga balor sang 6,800,000 kapisos. Suno kay Police Major Sherwin Fernandez, hepe sang Murcia Municipal Police Station, nagresponde ang iya mga patroller sa isa ka vehicular accident apang sang silang nagabot sa natabuan sang aksidente. Ila nakita ang isa kadako nga pakiti nga nalabog sa uluhan nga bahin sang auto nga nabungguan sang motorsiklo. Samtang sang ginchekyar sa mga nagresponde nga pulis ang nagising nga sling bag sang rider sang motorsiklo nga nagapanik kag hindi mahimos. Ila nakita ang isa pagid kadako nga pakiti sang ginasuspetsohang shabu. Nagtawag dayon ng aton nga duty officer sa aton nga patrollers
nga naga-perform sa aton ginatawag nga integrated patrol deployment plan. Abot dito nakita sa aton nga responding officer ang isa ka pak sang plastic sachet no nga nagaunod sa nga suspected shabu dito sa uluan sang salakyan nga iya nga nabungguan. And then sang nakita nga to no, dito sa iya nga bag nga worn out na nga guba ng zipper, kitaon man dito ang isa man kapak ako nga pak sa iyang sling bag. No? That is why gina-affect nato ng arrest no? Sa pag-possess niya sa illegal nga droga. Sir. Suno kay Fernandez, nagtinguha pa kuntani nga magpalagyo ang suspek apang gilayon man ini nga ginhold sang mga kapulisan. Ang rider ang ginkilala kay Carl John Arroyo, 29 anyos, wala sang trabaho kag residente sang Purok 42 Bayanihan, Barangay Villamonte sa siyudad sang Bacolod. Sa karon nakahunong na si Arroyo sa custodial facility sang Murcia PNP kag napasakahan na sang kaso nga paglapas sang Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Randy Coronel. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan, sa Negros, K5 News FM. Sa Aklan, Granada nakitaan malapit sa Suba. K5 Leonard Veray sa report. Isa ka Granada ang nakitaan sang isa ka rescuer lapit sa Aklan River nga sakop sang Lacerna Street poblasyon Kalibo, Aklan. Suno sa kay Rowen Nemes, residente sa nasambit nga lugar, nagapamunit ini sa Aklan River kung sa diin sa nga papauli na ini. Iya na to kiban sa higad sang Suba ang isa ka Granada. Gilayon niya ini nga ginpulot kagindala sila nga puloy-ane. Suno sa iya, gintakpan niya ini sa nga mga hollow blocks kagamadasig nga ginreport sa mga otoridade. Gindala man ini sang mga nagresponde nga miyembro sang Explosive Ordnance Disposal o kon EOD unit sang Aklan Police Provincial Office o kon APPO kaga mga miyembro sang Kalibo PNP sa isa ka open space kaga dito ginapalupok. Sa karon nagapadayon pa ang ginahimong investigasyon sang mga otoridade kung sino ang nagapanag-iya o kon nagbilin sang nasambitan nga Granada. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Las 6:35 sa aga sa Cagayan de Oro, halos 1 milyon ka pesos ka balor sang druga kag armas na recover. Rikim Solita sa report. Hindi na makawala ang sospek matapos itong nahuli sa mga otoridad at nakuhaan sa halos aabot sa 1 milyong halaga sa shabu at armas sa Carmen Police Station sa kanilang isinagawang drug bypass operation sa Barangay Konsolasyon sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ang sospek ay kinilalang si J. Mark Brasas Orilisa, 39 anyos at nakatira sa nasabing lugar. Nakuha sa kanyang posisyon sa sospek ang mga malalaking pakiti sa hinihinalang shabu at ang armas na 22 caliber pistol na may 4 na bala. Ayon pa ni Police Major Mario Nalamantala, ang hipi sa Carmen Police Station, na sinubukan pang manglaban sa sospek at bumunot pa ito ng armas, subalit hindi ito nagtagumpay laban sa mga otoridad dahil sa kanilang dami. Dagdag pa ng opisyal na matagal na nilang pinagmamanmanan ang sospek dahil sa tunog na tunog ang nasabing pangalan ng sospek sa pagbibenta sa illegal na droga. Sa ngayon ay nakakustodiya na ang sospek at mahaharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 at ang Republic Act 10591. Mula dito sa Cagayan de Oro City, ako si K5 Rikim Solita para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Katawaan sa Cagayan de Oro, K5 News FM. Isa ka lalaki patay kag isang pilason sa pagpanglutang sa Santa Catalina. Kag K5 James Banduquillo sa report. Isang patay at isa naman ang sugatan sa pamamaril na nangyari sa sitio Gugod, Barangay Nagbilod, Santa Catalina, Negros Oriental, bandang alas 3:30 ng hapon noong Setyembre 8 nitong kasalukuyang taon. Ang mga biktima na hindi pa pinangalanan ng PNP ay pawang magsasaka at nakatira sa Purok 1B, Barangay Kawitan sa nasabing bayan. Sa inisyal na investigasyon ng PNP, nabatid na minamaniho ng testigo ang isang puting Nissan na Navara pickup truck kasama ang kanyang helper na kilala sa tawag na balot na umupo sa kanyang tabi habang ang mga biktima ay sakay ng isang motorsiklo kasunod ng pickup.
Huminto sila sa daan upang suriin ang lupa na naging dahilan ng kanilang pagtatalo at may nakita silang mga tao na pumunta sa kinaroroonan nila at pagkababa nila sa kanilang mga sinasakyan, bigla silang pinaputukan ng baril na nagresulta sa agarang pagkamatay ng isang biktima at tama na bala sa isa pang biktima na kaagad namang dinala sa Bayawan City District Hospital habang ligtas naman ang dalawang saksi sa naturang insidente. Sa agarang investigasyon ng PNP, nabatid na kilala ng mga biktima ang tatlong mga sospek at iba pa ay nakikilala lamang nila sa mukha. Ang balita mula sa Key 5 News FM 97.7 Dumaguete. Ito si Key 5 James Detribayo Banduquillo para sa kampiyon na balita at serbisyo publiko at kasiyahan sa Negros, Key 5 News FM. Las 6:38 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Magapabili sa custody sang Philippine National Police akon PNP si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Gu tubtob nga ma-resolve ang legal issues nga nagapalibot sa graft case nga gin-file batok sa iya sa Tarlac Regional Trial Court suno kay Senator Risa Hontiveros. Suno sa senador, makig-angot ang Office of the Senate Sergeant at Arms sa PNP para sa posibleng pag-turnover kay Gu sa Senado. Ginpayag ni Hontiveros ang among statement matapos gin-decline ang motion ni Senate Majority Leader Francis Tolentino nga naghingyo nga ihunong si Gu sa jurisdiction sang Senado. In-cite in contempt sang Senado si Gu sa ikaduhang tion bangod sa padayon nga pagbinutig sa Senate hearing angot sa POGO o kon sa Philippine Offshore and Gaming Operators. Si Senator Risa Hontiveros. Tama ko, Senador. But gusto kong lang i-make of record, no? Nililinaw ko po para sa kabatiran ng lahat na habang si Miss Alice ay in contempt sa Senado, mananatili siya sa PNP custody. Kung mag-post bail siya, dadali na siya dito sa Senate. At yun yung bahagi nung i-coordinate namin sa korte na may kinalaman sa detention niya sa ngayon. Madam Chair. So, Madam Chair. Sa dugang pang balita nasyonal, nakabato na sang pagpamahog sa ila kabuhi ang mga kongresista pangod sa nagadalom ng investigasyon sang Quad Committee na to'y sa extrajudicial killings, Philippine Offshore Gaming Operators kag operasyon sang illegal nga droga. Suno kay Appropriations Committee Chairman kag ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, hindi lahog-lahog ang nasamit nila nga trabaho kung saliin nabutang sila sa peligro sa matag adlaw nga tanan. Bangod sini, nakigsapol si Ko kanay Police Security and Protection Group o kon PSPG Director Brigadier General William Sigon kag Police Colonel Eliazar Barber Jr. ang sa pagpabaskog sang seguridad sa Kamara. Suno kay Ko, hindi lamang ini sa kaluwasan sa mga kongresista kundi agud masiguro man ang nagapadayon nga pagpangita sang kamatuoran. Ginpatod man ni Ko nga hindi malingkang ang ila komite sa pagpangita sang kamatuoran kag hustisya sa atubang sa mga peligro nga ila ginapangatubang. Las 6:41 sa aga, Philippine Standard Time. Oras dulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy? Mag Mighty C. Ginalauman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na mag-file ang Estados Unidos ang extradition request para kay Apollo Carrion Quiboloy. Ini matapos malakpan si Quiboloy sanggap isang September 9 matapos kinatagan sa ultimatum sang PNP November 2021 sang ikasuhan sang Amerika si Quiboloy kag iban pa tungod sa inaligar pagpadalagan sang sex trafficking operation nga nagapamahog sa mga biktima na nagaedad sang 12 katuig sang eternal damnation kag physical abuse. November 10 sa nag-issue sang warrant of arrest ang US batok kay Quiboloy. Ginpahayag pa ni Secretary Rimulya nga iya hibaloon sang matulid kung anong dapat nga himuon. Suno sa opisyal, ihatagan sa instruction ang prosecutors nga ihanda ang tanan nga ebidensya para sa padayon nga trial. Makiksapol naman karon sa hapon si Rimulya kay Executive Secretary Lucas Bersamin natuhoy sa possible extradition request
sang Estados Unidos. Sa katapusan nga balita national kasunod sa mga pag-aresto sa mga dalagko nga personalidad nga nagapagatumbang sang sampaw-sampaw nga kaso ginpahayag sa Department of Justice nga malapit na nga madala pauli sa Pilipinas si Hanay Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. Ini matapos wala ginpasugtan sang Court of Appeal sa Timor-Leste ang hingyo sang kampo ni Teves nga basurang extradition batok sa iya. Ginpahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ginpahayag sini nga subong nga bulan dalon pauli sa pungsod si Teves kaga may naplastar na nga plano para sa pagsugat sa iya. Samtang gindugang ni Rimulya nga igasunod naman si Anay Bureau of Corrections Director General Gerald Bantag nga nagapanaguman sa karon sa kasuguan. Las 6:43 sa aga, batuan ng cancer, kaglikawan ng cancer, pag-inom adlaw-adlaw sang DTX 500. Las 6:43 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Extend Food Supplement for Men. Laban na pang matagalan. Sa Syria, 4 ka mga sibilyan ang patay bangod sa multiple Israeli strikes sa Hamas countryside Syria sa din target sang pag-atake ang Major Military Research Center. 13 ka tawo ang napilasan kag mayara sa critical ang condition. Ginpahayag sang regional intelligence sources nga makapilakabeses nga ginigo ang Major Military Research Center para sa chemical arms production malapit sa Misyaf. Ginpatener ang team sang Iranian military experts nga kabahin sang weapons production. Samtang nangintunaan naman sang pagkasunog ang nagluntad nga pag-atake sa day na palong gilayon sang mga bumbero. Sa katapusan nga balita international, sa Morocco kumpirmado nga patay ang 4 ka mga tawo samtang yara naman sa 14 ang missing sa bahatugas sang exceptional climate phenomenon sa southern area. Sunod sa Moroccan authorities sang Setyembre 8. Initugas ang pagbubo sang mabaskog nga ulan nga nagumpisa sang Biyernes sa probinsya sang Tata sandig sa pahayag sang isa ka local official kung sa diin posible pa madugangan ang nasambitan nga tol. Ang nasambit nga pagulan ang nag-igo sa rehiyon sang Morocco nga nagasoprer sang tig palamang nga sa sulod sang anom katuig. Makita naman sa mga videos nga nagalapta sa social media nga pila ka mga areas sa Sahara Desert ang ginbaha na. Las 6:45 sa aga. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang Juan Calamansi Juice Powder kag Mighty C. Ginkalipay ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang pagdubo sa inflation rate sa 3.3% sang bulan sang Agosto kung sa diin nakaginhawa sang halog ang mga konsumidor. Subong man ginsuggest ni Salceda nga labi nga sentrohan ang presyo sang mais bisan pa nga naghinay ang paghulag sa inflation rate. Suno kay Salceda nga kung luyag mapunggan ang pagkitaas ang presyo sang pagkaon, kinahanglan nga sentrohan ang presyo sang mais nga nakaapekto man sa presyo sang poultry products o kon bubud kaangay sa manok kag sa itlog. Sa reference rate, 56 pesos and 34 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. 41 pesos and 55 centavos ang Canadian dollar, 62 pesos and 38 centavos ang euro, 184 pesos and 27 centavos ang Kuwaiti dinar, 78 pesos and 65 centavos ang Jordanian dinar, 42 pesos and 54 centavos ang Singaporean dollar, 73 pesos and 20 centavos ang pound sterling, 144 pesos and 85 centavos ang Omani Real, 66 pesos and 12 centavos ang Swiss franc,
37 pesos and 17 centavos ang Australian dollar. 14 pesos and 98 centavos ang Saudi Arabian Rial. 34 pesos and 70 centavos ang New Zealand dollar. 15 pesos and 2 centavos ang Israeli New Shekel. 7 pesos and 15 centavos ang Hong Kong dollar. 15 pesos and 45 centavos ang Qatari Rial. 43 pesos and 24 centavos ang Brunei dollar. 15 pesos and 21 centavos ang United Arab Emirates dirham. 1 peso and 75 centavos ang New Taiwan dollar. 12 pesos and 85 centavos ang Malaysian ringgit. 7 pesos and 86 centavos ang Chinese yuan. 1 peso and 66 centavos ang Thai baht. 3 pesos and 15 centavos ang South African rand. 1 peso and 52 centavos ang Nicaraguan Cordoba. 1 peso and 49 centavos ang Mauritian rupee. 41 centavos ang South Korean won. 1 peso and 65 centavos ang Turkish lira. 39 centavos ang Japanese yen, samtang 5 pesos and 25 centavos ang Norwegian krone. Las 6:48 sa aga sa Pilipinas. Balitang Sports. Filipino Paralympians mag-courtesy call kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kay K5 Rick Sorita sa report. Ang mga Filipino para-athletes nga nagpasakop sa bag-ulang natapos nga 2024 Paris Paralympics ang natalana nga mag-courtesy call sa Malacañang Palace kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Ang heroes welcome ang patigayunon sa Webes alas 2:30 sa hapon. 2 ka adlaw ang nakaligay nga nag-abot ang 6-man delegation halin sa quadrennial sporting event. Ang Pilipinas ang wala man makakuha bisan isa ka medalya apang gipakita sa anom ka mga atleta ang ila maayong performance kag pagpaninguha nga ang iban sa ila ang ginkulang lang gid agin makakuha sa medalya. Madumduman nga ginabugusan ang delegasyon nanday para archer Agustina Bantilok, para taekwondo Jean Alin Ganapin, para wheelchair racer Gerald Mangliwan, para javelin thrower Sandy Asusano, kag para swimmer Angel Otom kag Ernie Gawilan. Ang ini nga balita nga nadulong sa inyong Mighty C. Kung gusto mo healthy, inom ka mo sa Mighty C ang alkaline base nga vitamin C. Ini si K5 Enrico Sorita Jr. para sa kampyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Entertainment. Sa ato na nga balitang entertainment, singer Gigi Delana ginbasol ang kaugalingon sa paglala sa cancer sa iya nagtaliwan nga Iloy. K5 Rachel Haka sa report. King buyagyag sa singer nga si Gigi Daliana nga wala na ini sa husto nga direksyon kag ginabasol sini ang iya kaugalingon matapos nga magtaliwan ang Iloy sa sakit nga cancer. Sa isang interview ginpahayag ni Gigi nga ginabaliwala lang sini ang komento sang publiko na tuwoy sa iya nga pagbag-o. Ginpahayag man sa singer nga ang iya Iloy ang nagaserve niya nga motivation kag si karon tuman ang iya kasubo mongod wala na ini sa iya luyo. Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 food supplement. Agad nga malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iba't pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Las 6:51 sa aga, gusto mo nga mag-ayo, D3 Bio, gusto mo nga healthy, mag-Mighty C. Kay Ma'am Bings BSJ, sa Singapore, Pastor Bobby Riman, Mama Marie, Thalia Mircilina, ang First Lady, sang Barangay Dabong Haniway, Sir Jomar Quebrabit, pangapena, DTX Coffee Mix. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Sa
sa balitang extra special dito sa amon sa Fransya. Nagapangatubang sang kaso ang 71 anyos nga bana sa France. Ang pamugno kon aga sa France, bonjour. Bosin mo sila mayo gaga. Ma'am Raquel Gobatanga, kay Archangel Gandisila Ariasa sa Ingori La Paz katunog sa iyang sound system. Salamat. Tumar na D3 bayo kag may TC ha. Nagapangatubang sang kaso ang mister, 71 years old, bangod sa pagpagamit sang iyang asawa sa naglain-lain nga lalaki sa sulod sang halos isa ka dekada. Pag isa ka dekada, ibla 10 years na. Wala gid sing may naibaluan ang biktima nga 72 anyos na karon sa ginahimo sang yabana nga ginapahimuslan siya sa nagkalilain nga lalaki sa sulod mismo sang ilabalay paagi sa pagbutang sang druga sa iyang ilimnon. Ginapahayag nga kung wala na siya sa iyang kugalingon tungkol sa druga kag ginabutang sang bana sa ilimnon, dari magasulod ang mga lalaki nga ginakontak sini online. Naglabot sa 50 ka mga lalaki. Ma'am Bings, Ma'am Lodi Gulilaw ang nakahimulos sa iyang asawa. Kagang babae wa agit naman kag naibaloan lamang niya ini matapos ginsugiran siya sa nakakita sang iya video sa adult website na may naglain-lain nga mga lalaki ang nagapagusto sa iyang lawas. Samtang waay tanit animo Sir Nonito Sombong. Bangod sini, nagreklamo ang babae kontra sa iyang bana kag sang ginaresto ini kag gin-confiscate ang cellphone. Dito nakita Sir Fred Pascala nga ang mga videos sang pagpanghimulos sang mga lalaki sa sa babayi. Ama kun may baligya mo imo da. Katunto klase ka bana. Pamilya Ebon kag kanya sa Dingle. Good morning, Ma'am Rhea Kanya, Sir Roden Cardinal. Good morning. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Likawi ang dengue, magtumar sang D3 Bio. Likawi ang cancer, magtumar sang DTX 500. Las 6:54 sa aga, Philippine Standard Time. Pinunto nga kay mo answer sa Nel, no? Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. September 10, 2024. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Magpamati sa Health Alert with Dr. Ramel Itang Uy. Kami ang inyong mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa